Ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Lunes, Pizza 27 na bulan sang Abril tuig 2020. Aksyon! Radio! Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sordurte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, dili lang sa Action Reports First portion. Aksyon! Radio! Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, 14 kaadlaw nga mandatory quarantine sa 35 ka mga OFW sa Provincial Healing Center magatakop na karon nga adlaw. Bakulod nadugangan sang isa pa ka kumpirmado nga COVID-19 nga kaso. Dua ka benepisyaryo sang Social Amelioration Program kag tatlo pa nila kaupod na dakpan nagabulang sa Banwasang Pontevedra. Balita Nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginmando na sang Malacañang sa Departamento sang Edukasyon tun-an ninyo mahimo nga mapaisol ang pag-umpisa sang klase sa Agosto kon Setyembre man sa baylo nga Hunyo bangod sa COVID-19. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginabutang kaginasaad sa layi nga dapat Hunyo o kon katapusan nga simada sang Agosto ang pagbukas sang klase. Dugang pa ni Roque, wala man sang problema kung tun-an sang DepEd ang rekomendasyon sang Interagency Task Force batok sa COVID-19 nga sa Setyembre magabukas ang klase bangod yara sa state of emergency ang pungsod bangod sining COVID-19. Pahayag ni Roque nga sigurado lamang nga subong nga hindi gid magbukas ang klase. Ambot siningon sa Hunyo wala gid sang klase pa. Ang ginakabalakan malang sang Malacañang ini bilang mga manunodlo sa pribado, ka mga part-time, di ko la klase, wala man sweldo. Lain niya sa mga bulutuan sa gobyerno, nga bisan wala klase, padayon ang sweldo. Isa pagid, nga ang daw upod ako sini. Setyembre kag Agosto, mabukas ang klase. Kay ang bulan sa Hunyo katulad sa Ginandan, sa pagbukas ng klase, tig-ululan gid na. Porte ginabubo sa ulan, ti delikado sa mga estudyante. Galing kay tinaandan halin sa una, Hunyo. Pero kung matunan mayo sang DepEd nga pwede Agosto kag Setyembre, ako ya pabor ako sina. Para sa kabataan, labi na gid sa mga elementarya naton. Maluoy sa kabataan bla. Nga kantos klase bubo ang ulan. Ti kung Agosto kag Setyembre, posibilidad kanay-kanay na mayong panahon, maayogid para sa mga estudyante. Labi kag labaw sa tanan, hindi pa man pwede gida. Ang Hunyo bangod, nagainit pa kag may pagtaas pa ang mga kaso sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na morning. Bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa malabutan sa aton signal karon nga kaagahon. Kamusta? Kamusta ang palibot sa probinsya? Mga merkado, kamusta ang Dakbanwa sa Bacolod? Sino naman ang mga nagkalalakpan? Kamusta ang wala ginatugtan nga magpanaog sa tagsa kakabalayan kahapon Domingo nga adlaw? Maayo ba lang pagpatuman kag ang nagtuman sa mando sa aton gobyerno? Ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, idulong nila sa aton ang kahimtangan sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod, subong man ang pila ka mga presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado. Lunes subong, so ad number kita. Check upon taban karon kung paano ang aton mga checkpoint dire sa syudad sa Bacolod. May na-monitor kita, maayo ko no, ang resulta sang pagbiyahe kag ang pagginawa-guwa sang pumuluyo kahapon nga adlaw Domingo. Aber, nagaman sa patrol sa sini nga mga tinion, balita sa patrol. Si Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning sa aton mga tagpalamati, good morning. Ang Laragway subong sang syudad sa Bacolod sa sining nga kaagahon. Kung ang dalanon sang syudad ang paghahambalan, masyado pa ka tawhay, Action Fred. Pila sa gihapon ka mga checkpoints ang still active katama, especially ang dalan sang Lopez High na Gonzaga, ara sa gihapon nakapwesto ang pila ka mga kapulisan nato no sa ECQ check-up point, and at the same time sa dalan man sa gihapon sang dalan sang Lacson along sa may kanayon sa may uruunhan sang cyber center, dara gihapon na pahamtang ang mga ECQ check-up points, meaning amo pa lang ni so far ang agyan sang patrol check-up point taman ang mga check-up points which is along the downtown area sa may dalan sang Ernais karon no. But anyway, Action Fred, subong nga aga ang patrol ari diri sa area sang Libertad no. Diri sa area sang Libertad Public Market, pila ka mga obserbasyon subong ay isa na lamang karon no, ang ECQ check-up point within diri sa area kung sa may dalan mismo no sang Lopez High na along Libertad Public Market. Kay nagligad Action Fred, ari sila mismo sa may ginsangan mismo no, sang Libertad Hernais, pero subong siniya ang nagligad to Action Fred kunti may baral nagligad sa may Hernais Mabini, sa may Hernais Libertad Extension, subong sini uway na baral, ining open na ang dalan, hilway na makasulod diri sa dalan sa Hernais ang mga salakyan, mga nari-sari nga mga salakyan abi, pwede nakasulod diri sa dalan sang Hernais. Kaya unlike nagliligad sa may Libertad Hernais, may check-up point diri naman sa area sang Lopez High na Hernais, may araman check-up point antes kakasulod sa merkado, pero subong siniya tinion isa na lang gid, which is antes ka makapanindahan sa bagsakan, antes ikaw makasulod man Action Fred sa merkado, kay diri mismo ang main entrance sang Libertad Public Market, diri na dampigin butangan sang sining ECQ check-up point. Action Alvin, yes, sir. may posibilidad pagkatapos ang Abril 30, base kung manaog kita sa General Community Quarantine. Kaga makabalik ang pipila ka mga negosyo, pila ka mga biyahe, temporaryo. Kay tiyang probinsya, posible General Community Quarantine man. Di kung manaog na kita sa General Community Quarantine, may pipila na ka mga tricycle, jeepney di pasahero ang pwede makabiyahe. Pero natural,
ara gyapon ang physical kag social distancing. Maayo ina nga balita, Action Fred. At least sumabalik kita sa general community quarantine nga may chance man ang aton sini nga mga kauturan nga makabiyahe, break ag makabukas man sa ila sini nga negosyo. At the same time, Action Fred, subong bayloy, Action Fred, i-check upon ta kay ari kita diri mismo sa ECQ check-up point sa area sang Libertad. Mangkuton tabay si Sir kay subong sini ati ad number buot sing ganon 13579. Kamusta subong ang pagpatuman sang ECQ check-up point umaling kagabi? Sir, kamusta subong ang sitwasyon diri sa area sa Libertad, sir? Subong do ka tawhay naman ay ang kapamakal sa merkado kapalo naman sa ilang ad even scheme numbers. So magsulod sila diri sir sa by the way saan ka mo nagsugod diri pwesto sa diri mismo sa Libertad, sir, kay nagligal dito ka bansi kamo mo sa may area sa Rais, pero subong niya ari na kamo mismo sa ila sa pinaka main nga dalanon. Balik ka gina sa kagapon na isang aga ginsugdan nila no ang transfer ang baral. Pero open na, sir, buting ganun ang dalan sa magyana ni Ernais Mabini makaaginatanan. Oo, open na sir ang dalan nila na pwede ni kalabay ang salakyan. Action Alvin, Yes, Action Fred. paliw gabi pa mangkot da sa mga frontliner naton, labi na gid sa katapos sa kapulisan, kung naka-duty sila kahapon, kamusta ang syudad sa Bacolod kahapon kon pagbiyahe, paglagaw sa pumuluyo, bago nagmando ang aton tini local government nga hindi dapat kagula gid makapanahog sila puluyan. Kamusta? Sir, by the way, kamusta ang biyahe kahapon? Ang dalanon sang syudad, especially sa inyo sa linga area kahapon, lockdown. Balik ka kapon, wala ko na idea kay off duty ko. Gabi lang ako nga shifting mo. Shifting ng kagabi lang. Ati kagabi lang, Action Fred, no? But anyway, kita mismo naglagaw kita, Action Fred, masyado katawhay sa dalanon sang syudad mo. In general, sir, so far wala man ang problema. Ang makasulod lang diri, sir, ang mga delivery truck. Yes sir, ang delivery truck lang yung makasulod lang tapos pinapanugot naman namon ng mga pick up sa mga dagko, ang mga dala, ang mga tao bla. May mga dala tao, mga tindero. Oo. Sige, sir. Sir, thank you, Action Fred, si Sir Action Fred, amo pa lang na pag-duty niya, no? Nagsugod siya kagabi. Di kahapon niya, anong obserbasyon mo? Paglibot, Action Fred, ato lang nindo Dogo Stone kahapon mo. Dogo Stone, wala kahapon ba? Galakat ka. Linong kayo, ha? Linong ka, tama. Yan mo, silingon kahapon, nakaiba naman kita polusyon. Nakaiba naman kita pollution. Yutay lang gid actually, kung may makitanta may mga nagadala sang salakyan kahapon nga daw, pipila gid lamang, no? Ang mga nagadala sang salakyan, wala sang tricycle, wala e-bike, wala tricycle. May aragid man yutay nga tricycle, pero landok to may mga balaklon na Action Fred. Gintiyaga pamangkotan tamugin pamangkotaman kahapon ang area sang sa may dalan sang Burgos Silado, kunti dira may check point. Sus kay mga balganin nila, katawhay, pwede kita kapungko, lipay isi-isi sila. Pero sa piyak sini, nagkabantay sa gihapon ang mga kapulisan. Pero may action, pila ka mga observation, kunti sa may dalan sa Libertad Extension, Action Fred. Ang Libertad Extension nga dalan, mandampi ang bagsakan nga madamo sa mga kararuton. Nakaibot kita sini nga kagahon, damo to tricycle, mga nag-parking dito sa area. Kay diri dampi subong sini Action Fred, ari kita sa may main entrance na sa merkado pagkanto man kita sa bagsakan area. Pero ang sitwasyon, Action Fred, diri mismo damo naman sa baligya sa nga ila sini nga mga kararuton skilid sang dalan, may ara na baligya abi pasayan, may ara naman punaw kag iban pa, may ara diri mga utanon uga kag iban pa man, Action Fred, no? Mangkuton taman kung pila subong ang presyo sang utan, pila ang presyo man sang at least pwede ka diya kapamahaw, Action Fred mo, na balang mga ready to eat na sini nga kaagahon. Mangkuton tabi si madam kung tagpila subong ang presyo sang ila sining uga. Damo uga subong, Action Fred. Dayon na mga uga available mo subong, ma'am? Tubulobo, tuloy, mga palit-palit nga gagmay. Oo. Ano pa yung plastic na nibaligya mo? Oo. Tagpila ang plastic sini? Tag 20. Pero kung baligyan nila, 3.50, pwede na. Ang lobo-lobo ya.
Ari may kinilo man ko di nga taho mo. Oh, atag pinang kilo. 280. 280 action pred ang kilo. Pero kaya pwede ka kabakal diri lubo-lubo. Ang putos mo 20 pesos. Pwede na. Lalaktan mo ni utan. Iupod mo niya sa rather iupod mo niya sa utan ang gining lubo-lubo. Kampyo naman, pwede man niya gani action pred sa lagon lang kag matamaton pasayon lang bala no. Uga balingon. Balingon dai may ara kada. Wala ko yung mga balingon. Way sa balingon action pred. Amo pa lang ni so parang iya sining baligya no. Si Madam ba kay Katahom. Katahom sa nagabaligya, katahuman sang iya sining pasayan. Pila pasayan ta gani ma'am? 250 sir. Para si mo 250 na mala sir. Baklay na ko di bala. Action Ni pred. siya kagin. Bakli na lang na. Oo, mo kagawa ka gambal ko katahom no, ka matahom ang nagabaligya. Matahoman ang presyo kay 250 pero baklan. Reserve hida mga napulo ka kilo. Anyway, action na Fred, amatamat. Ma'am, thank you amatamat kita di reaction Fred. Sa available nga mga baligya man subong, arena diri. Si Sir Kaplastar pa lang sa iya sining nga baligya, may puto, may butong di reaction Fred, kalabanan diri. May ibos pa. Ma'am, tagpilang ibos ta subong, ma'am? 25. Tag 25. Ano niya, bay? Ano niya? Botong. Butong, tagpila ni butong mo. 5. Madamo na subong sang dahon baligya. Sang saging? Wala pa gid. Ginapadala lang mahal pa. Oh, ginapadala direction Fred, ang saging, ang dahon mismo sang saging. Pero mahal pa ang available mo subong. Ang puto mo ya? May pulo, may baychinko. Oo, ano niya? Suman. And then, suman. Suman, o tagpila ni suman mo. Pulo. Pulo. Bye-bye ya. Wala gid bye-bye nang lalaki pa. Action Fred. Ay. Why bye-bye ng lalaki pa, Action Fred. Ako nang gilapangita sang iba, no galing hindi available ang bye-bye. Ay ang bye-bye ng lalaki pa. Naglagaw pa, Action Fred. Inaya, baligya pa lang so far. Kung diriya, rekta ka, baligya abi, no? Mabakal ka, rekta sa pagkaon mo, samtang nagpangumpra ka, pwede ka niya kabakal. Siling ginatawag ta nga mga pwede pala mahawon na subong agad diri sa area sa Libertad samtang nagapanindahan. Now pilaman diri subong Action Fred pagkadto man kita liwat sa utanan kag Kararuton of course no. Ang available subong diri ang kamuti Action Fred no. Ang kilo mangkuton ta bala si Madam. And of course, kung bala may bagsak presyo. So, I think wali ni bagsak presyo. Ma'am, ang kamuti tagpila ta subong? Sabong 25 ang kilo per. Kamuti na. Oo. Kamuti Action Fred 25 ang kilo, no? Available ni subong diri area sang Libertad. May kuan niyo ano nga klase sini ma'am? Kamuti man gyapon ano? Silent o bisul. Bisul gali ni Action Fred. Abi ko kamuti. Tupad niya siniya. Kamuti gitya. Okay. Ang utan ta subong kamusta? Wala pa sa kaabot halin sa bago. Wala pa. Way pa nag-abot. Oh, way pag nag-abot mga utan ka dito ya. Ano tong mga dahon to yun. Sa baluay na ipaubos ko naman. Oh, ginpaubos mo to? Oo, ginpaubos nila Action Fred kay ito isang Sabado ya, bagsak presyo gito ya. Available pero available mo rin subong niya sa karon ang ini nga kapayas. Ang kapayas mo pila? 20 na kilo. 20 na lang ang kilo si kasuhanay si ma'am mo. Temprano pa nagpanandahan no. Taga-di ka gani ma'am? Boulevard sir. Boulevard. Taga Boulevard ni Action Fred nagpanindahan naman siya no. Yes, sige ma'am ang available niya subong mo pa lang ni so far Action Fred no. Pero sa piaksin ni mangkuton tabi may kabaligya man diri sang utan. Mga dahon-dahon na Action Fred para sa mga luyag mag temprano pamalaswa dahon-dahon bay pamangkuton ta. Tagpila subong ni si ma'am tagpila subong ning dahon-dahon ta. Tagpila. Ang ano? Ang dahon-dahon. Ini tagpila. 30. Pag 30 ang kilo Action Fred no. Ang May balunggay. wala sila may balunggay dai. Why? Balunggay no. Ang lukbati lang direction Fred tag 30 ang kilo. May tangkong. Rather kilo. May tangkong.
Oh, may ara man tangkong, may ara man lukbati, may aran iya sang kuan niya tugabang, dahon sang tugabang. May taga 30 ang bugkos, no. Dagko man ang bugkos kag ti sexy man ang mga dahon action pre. Nga isang Alugbati. Alugbati ya. 30 gakadlaw siya. Gakadlaw siya action pre. May ara man alugbati subong, alugbati bala action pre. May ara man. Ti sexy ang baligya, kay sexy man ang gagabaligya action friend mo. Muna yung mga available sa karon, diren man sa area sa Libertad Public Market. Kadto kita sa panakutan subong sini action friend. Ang panakutan subong, yung available kalabanan diriya sibuyas, may ara kamatis, may ara man action friend ahos, no? So far ang nakita naton diriya, ang per kilo sang kamatis diriya 50 ang kilo. So far may ara ang Bombay nga pula sa karon is Action Alvin, yes, sir. may kapamangkot, tiplang kilo sa Bombay, subong pula. Pula, i-check ta kay ma'am. Ma'am, tagpila subong ang Bombay, ma'am? Pula. 100 ang kilo sang Bombay action friend. Ang puti, Ang puti available, ma'am, pila? 60 pesos ang kilo sang Bombay puti. Dagko naman ni action friend. Ang Bombay 100 ang kilo. sibuyas dahon. Sibuyas dahon. Ang dahon tas ang sibuyas, ma'am? Bandol, 60. Sa 60 pesos action friend, no? Ang bandol, sako si madam kay damo man sa customer sini nga aga, no? Muni ang sibuyas dahon, ang bandol sini action friend nakitan man naton 60 pesos per kilo. Ang available sang sining sibuyas nga dahon. Isa na lang gid ba kay pamangkuton tabla ang kung may available man nga ining mga panakot pang iba, no? Ang luya. Ma'am, luya, ma'am, tagpila, ma'am? 160 ang kilo sang luya available subong sini. Ahos, ari man na action friend pero paubos naman kay kalabanan diri ginapangita ang ahos mo. Isa na lang, ma'am, ahos. 140 ang kilo, no? Sang ahos diri available sa may bagsakan na area action friend. Muni so far, no, ang pila ka mga baligya. May kabaligya subong sang face mask, subigi sini nga aga to tagpila ning face mask mo subong? Tagpila face mask? 45 may ayaw pa. 45 action friend, may ayo pa. Di kolor pa ning dinihalin nga face mask ta. Sa Rodriguez. Sa Rodriguez nga himo nga face mask sa barangay 35 ni. 34, no? Barangay 34 sa may Rodriguez ayon diri ni halin ang yung mga face mask. Kinalibod naman na direction friend. May raya man diri kanti kagina may baligya to kagina yang pasayan at isubong sini action friend may sa kilid siniyo may lukos. May araman isda nga mataan. Mang lukos ta tagpila, ma'am? 240 ang lukos. Kampiyon naman ni action friend, kay lain naman nga klase nga lukos ka nagligad to puti to nga lukos mo. Kasag ma'am tagpila? 280 action friend kasag. Dagko ni siya action friend, may bahila kay saksak ni siya pero dagko ni siya action friend. Kampiyon na ni tambok, no? Tambok ang available. Tambok ang kasag, bulan ng gusto. Okay. Tigtalambok na. Oo. Kag tikiriwi man. Amo. Ang namit pag reaction friend, may lawayan si Sir. Sir, pilan lawayan mo? 200 ang kilo. 200 ang kilo. 200 ang kilo action na friend sa lawayan. May ariba diri nga salmoniti na mini pinaksyo. Salmoniti mo tagpila? 200 man action friend. May isa pa, isa na lang gid. Ano ni nga isda ni ba? Bulaw, pulaw mo tagpila? 240 ang bulaw. So far, ang maling available diri as kilid pa na pangigaro ni si action friend sa dalan sang Margarita. Kung going ikaw mismo, pakadto naman sa ikaduha nga bagsakan. Kay tatlo diri bagsakan mo, Ribson 1, 2, and 3. Diri palang dampi sa may 1 ayon action friend ang raya sining panakot, utan abi, utanon dahon-dahon.
kaga subong man ang ISDA Action Fed amo ni nga kalabanan nga makitanta sa first nga raya pa lang sa along sa Ribson 1 nga ginatawag nila kay again tatlo diri ang bagsakan Ribson 1, 2 and 3 but ang kalabanan diri Action Fed nga makitanta diri panakot kaga mga utanon may araman makabakal kaya tinumpok na diri sa area kaga diri kanaya kabakal samtang temprano pa. So maning nga sitwasyon diri sa area sang Libertad Public Market. With aksyon ninyo Bukina ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:02 na. Ang pulo pangitaon ko karon ni Belang Guno. Kanamit sang guno ng damo sa bawan mo siya, damuon mo kamatis bla. Pagkatapos bakla mo sa balunggay, kagpaitan sa pagkanamit parisan mo sa pinamalhan nga lubo-lubo. Sos kampyon ng pamahaw mo karon nga aga. Nang kumpletuhon mo bla ang panakot sa lubo-lubo mo. May ara ka sibuyas bombay, buta mo sa luya, buta mo sa paitan, jutay nga langgaw, jutay mantika. Pamalamalahon mo siya. Kagbak iton, so sa pagkananam, wala tupong. Amo nang ginapulo pangita sa ginawa ko karong aga. Amo nang kanamit ipamahaw karon nga aga. Kay kapon ti wala matak pangumpra. Hindi matak kapanaog, pwede man kami kapanaog. Pero ti pahuway lang kita. Upod lang kita sa mando sang aton sini local government nga hindi lang anay manaog sa tagsa kapuluyan. Kabay pa. Nabisan paano makatukim na kita baksin o kung tambal sini para nga makabalik na kita sa normal naton nga pagpangabuhi. Timintras tanto nga wala pa matukian, wala pa maliskubrian ang baksin, natural, hindi pagin man normal ang aton pagpangabuhi sa bilog nga pungsod Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time la 5:04 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, kinahanglanon ninyo sa sining karon nga panahon nga kadelikado bangod sining paglagaw sang kagaw ining coronavirus. So pamasyar kamo sa Life Extension Clinic alas 9 sang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Pakonsulta kamo sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Bakal kamo sang ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang silingon, maayo klase ini. Amo ini ang aton gamiton para magbakod ng aton lawas, mabato sa anuman nga pamalatian, labi na gid sining karon ang COVID-19. So, makalikaw pa kita sa 17 ka sa isang cancer, kagalo 105 ka pamalatian. Amo ini ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3. Mabakal ninyo sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos, Ciudad sang Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo natin at Easy Rock.
Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Standard Time, las 5:09 na, dire kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, 14 kaadlaw nga mandatory quarantine sa 35 ka mga OFW sa Provincial Healing Center magatapos na karon nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo po kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. Sa mga adlaw, Lunes, sa magatapos na ang 14 ka adlaw nga mandatory quarantine sa nga 35 ka mga nagbalik nga mga overseas Filipino workers o kon OFWs nga mga Negrosanon diri sa Negros Occidental. Ining quarantine ginapatigayon sa Provincial Healing Center sa Banwasang EB Magaluna. Na kumaduruman nga ang patient number 3 kag number 4 nga nagpositibo sa COVID-19 diri sa Negros Occidental, ang kalakip sa sining 35 ka mga OFWs. Now, ginklaro ni Dr. Jessica Fama sa Provincial Health Office, ining 14, ako ining 35, ipaidalom sa ikaduwang test kag ini sila ang liwat nga ipaidaloman sa another 14-day mandatory quarantine para nga masiguro nga sila ang luwas sa katalagman sa COVID-19. Sa 35, 15 sa mga ini ang taga-syudad sa Bacolod. All in all, mayara sa 105 tanan ka mga Negrosanon ang ara pagina-quarantine sa Banwasang EB Magaluna kag 63 naman ara sa quarantine area sa Mambukal, Barangay Minoyan, Banwa, sang Morsia. Ang kakson yung gikan sa Kapitolyo, Action na Marlon Hinubaya. Una sa balito na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:11 na. Damo ga pamangkot niya, wala pa kabalik ang luto, ang small town lottery, wala pa. Ginpauntat ini, temporaryo sa aton gobyerno. Ang pugob lang nilatunan nga ibalik para bisan paano may kuhaan ingkaman dugang ang aton gobyerno. Kung saan inibalik, ipalayag lang ina dire sa Action Radio. Damo na hidlaw ko na magpatad sa luto. Akalain. Las 5:11 na. Mabalik kami
pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil COVID-19, kahapon siling ni Vice Presidente Leni Robredo, nyano ini, daw sa likod sang disguise nga bulig sa pungsod China ang aton sining pagpakig-abyan daw may lipotaw bangod sa mga kwestiyon sa pagpangharas sang pila ka mga tripulante ya sang China sa aton sining West Philippine Sea. Di siling sang Vice Presidente daw hindi amuhaw. Kay kubadumduman pa ang aton gobyerno nagligal blato nga Miyerkules, dumdum kamo, nagfile sang duwa ka diplomatic protest batok sa Beijing. Bangod sang pagtukod sa duwa ka district sa South China Sea. Di daw hindi amo, no? Pagkatapos armado pa ang among pila ka mga vapor de gira nga nagapakadto pa kari gasabay-sabay dira sa West Philippine Sea. Sa likod sining bulig nga ginahanay sang China, daw basi may paglipot bala, kabay pa hindi lang. Di siling nila, kag siling sang aton gobyerno, abyan naton ang pungsod China. Pero kung mag-abyan, kung si Vice Presidente Leni Robredo pa, kung mag-abyan, naga-respetuhanay. Madamo ang ginahimo sang pila ka upod naton dira, abyan naton kuno, nga mga Chinese, nga daw wala ginarespeto ang sovereignty sang aton pungsod. Siling sang Vice Presidente, amo na ang abyan. Kung abyan mo, wala mo ginarespeto, kalain, daw may rason man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos ga paid program. Standby. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Dire kita, balita City Hall, Bacolod, nadugangan sang isa pa kakumpirmado nga COVID-19 nga kaso. Balita City Hall. Detalye po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May nga action, Fred, na dugangan sang isa pa ka kumpirmado nga COVID-19 case ang syudad sang Bacolod. Ini matapos ginaga positibo sa virus ang isa ka senior citizen, si isa ka 65 anyos residente sang Purok Bayanihan.
Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Sa interview naton kay Dr. Grace Tana, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force against COVID-19. Ang Pasyente Action Fred ang nagpakonsulta sa may Bacolod Respiratory Outpatient Bro Center dira sa may base center nagligad nga Abril 17 matapos nga naka-eksperyensya or nagbatsa gini siya sang pag-ubo palangatol sang tutunlana kag wala gana mag-ang action Fred. Suno kay Tan Abril 20 sang ginpadalang swab sample sang pasyente dito sa Western Visayas Medical Center kag ini ang nag-positibo sa COVID-19. Kahapon sa action Fred sang ginpalambot sang DOH Region 6 ang resulta kay Dr. Tan. Suno kay Tan wala sang travel history, wala man sang exposure sa COVID-19 patient. Ining 65 anyos nga babae action Fred kag posible nakuha sini ang virus sa iya nga mga local trips. Sa current action Fred, ining pasyente ang naka-home quarantine dito sa may Purok Bayanihan, Barangay Banago. Ang pasyente action Fred ang mayara sang pre-existing condition o kon tuberculosis. Sa current action Fred, pulo na ka mga persona ang na-trace sang Barangay Health Emergency Response Team kag sang Bacolod IATF nga mayara sang exposure kay COVID-19 patient 9 sa Bacolod City. Ari ang confirmation ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod IATF. Nag-consult ni siya sa base center sa April 17. Okay. Nasa ng swab niya ginsend sa April 20 nagwa sang kagina lang kita gininform sa DOH. Okay. Pero ang patient is on home quarantine man. Oo. Well, pagtawag ko kanina, okay man siya, wala naman siya symptom. Bali wala sa symptoms subong nga ginabatsag today, Doc. Oo. Bali, Doc, anong ginreklamo ya, Doc, or ginpa-consult sa Bro Center? Nag-cough siya kag itchy throat with whitish phlegm kag poor appetite sa April 3. Okay, bali wala gaanan sa pagkaon naman na siya, Doc, no? Poor appetite. Oo. So, bali, Doc, may travel history sa daw and exposure sa COVID-19 patient. Wala siya sa history of travel, pero within Bacolod lang siya. Okay. Ang exposure, wala man siya exposure sa concerned case. Life Extension Coffee Mix, ang kapeng highly recommended bungod madamo ini isang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahamtang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nga kita. Malita gikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:34. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin,
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Dua kita. Beneficiaryo sang Social Amelioration Program, kag tatlo pa nila kaupod na nakpan ko no. Ay, nagabulang sa banwa sang Pontevedra. Aber, detalye sini. Upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na friend mo may nakaladakpan duha ka mga beneficiaryo sang Social Amelioration Program o KONSAPA kag tatlo ka iban pa bao nagabuhulang inyo sa Barangay General Malvar, banwa sang Pontevedra sadtong Sabado sang hapon. Ining mga beneficiaryo sang SAP nga nakaladakpan ginkilala nga Sanday Jenny Villamor, 33 anyos, Jobert Lumanog, 35 anyos, kag ang tatlo ka iban pa diri amo Sanday Antonio Digilalia, 62 anyos, Ricky Pinoy, 39 anyos kag Analintan, 47 anyos. Action Fred, ini nagapuyo tanan sa amuman nga banwa. Nakapalagyo diri ang nagapatigayon gid sang bulang amo Sanday Barangay Bagaa, Sinigaran, Kagawad, Wilfredo Punan, kag alias Mangga Parina, tanan nagapuyo sa amuman nga barangay. Suno sa Pontevedra PNP, nakapalagyong iban pagid Action Fred, labi na gid ining Kagawad kag isa pa kay sila ning nagasinggit kun may ara sang pulis. So naka-recover ang kapulisan didto sang hapat tanan ka mga inugbulang nga manok, pero duha diri patay na. Kwarta nga nagabalor 1,170 pesos ginapatihan pusta sang amoya nga binulang. Tinang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito
So ka importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, dingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam,
may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pipilalang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, jutay lang gid ang nagkaladakpan na sa nagpasaway sa curfew. Si Tintay City lang. Ba. Damo gyapon? Damo gyapon, kabalo ka kung sinong ice pointer subong Action Fred. Ang police station number 7, sus kajutay sa ginakop nila kahapon kagasta kagabi. Ang number 7, anong sakop yun ang mga barangay? Barangay Vista Alegre, Barangay Alihis, kagasubong man Barangay Mansilingan. Sa station number 7, susperte kanubo, 54. Ay, ano nga? 54, 54 Action Fred ang nagkaladakpan sa nga nakabayular sa curfew. 48 sa 54, 48 diri nadakpan tanan sa Barangay Vista Alegre. Ganos la to? Lagaw way sa kabaluy ang lockdown kapon. Kunti lagaw, kunti ginasikop gid sa mga kapulisan, no? Amo ni Action Fred ang pinaka-highest pointer. And the rest of it, sa police station number 2, Dusi, station number 2, Walo Kabilog, station number 3, tatlo man ang nagkaladakpan, bawi mala ang 6 kagang 4, nga adlaw-adlaw mayara sila. Tubong ya 0 sila Action Fred, same sa Utso. Ang station number 9 diri Action Fred, 4 diri ang ginaresto na aktuhan sa mga kapulisan nga naga-engage kid sa illegal nga sugal sa station number 9. Ang duha sa 4 ka nagkaladakpan asos beneficiaryo pa sang social amelioration program. Ara naman. Ara naman. Ini matapos nga naktuhan kay sang otoridad led by Police Lieutenant Junito Pastrana sa di inaktuhan diri nga nagahampang sa nga illegal nga sugal lawagon tabal Action Fred sino ining sa beneficiary. Amo si Mansueto Albarico, 28 anyos, kag Dionisio Ramos Jr., 45 anyos, lunsay mga sub-beneficiaries. Nakabaton lang ni sila sa tinalikdan lang Sabado, Action Fred. Nakabaton sa ila sining social amelioration program, pero naaktuhan gid sila kahapon nga daw, Domingo, alas 5 kontak na, nga nagahampang sang illegal nga sugal. In short, nadakpan Action Fred gahampang sang Pusoy Urig. Nadakpan man amo sanday Jezabel Ramos kag ining si Marverus Minke. Nadakpanan ni sila Action Fred nga nagahimo man o kung nag-engage man sa illegal nga sugal sa Pusoy Urig. Sa diin ini sila karon ang detenido sa custodial facility sang station number 9. Balita, reports ang patrol, ang ka-aksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Tig-agid, tig-aulo. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
radyo. Magkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang magpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Time, pangot kita sa Takna Lasais, standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,